Mga kapuso, Iloilo City Government amat-amat nang naga-implementar sa mga tikang agod makakino sa gasto sa kuryente. 4-day work week ginatunan. Si Julius Bilacaol nakatutok. Sa krisis nga nagaluntad subong sa Middle East, isa sa mga ginalantaw nga maapektuhan ang mga power sector. Sa ginapaabot nga pagsaka sang presyo sang gatong, amuman ang pagsaka sang presyo sang kuryente. Sa Iloilo City Hall, amat-amat na nga ginapatuman ang pagkinot sa paggamit sang kuryente. Dala na diri ang mga talatapan sa idalom sa city government kag mga eskwelahan. Ang mga use of LED lamps sa aton mga offices, ang non-break nga less ang ginapapatay tagit pa lang mga computer monitors. Isa sa mga ginatunan subong sa Malacañang amo ang pagpatuman sang 4-day work week. Inang kabahin man sa mga rekomendasyon nga himuon ni Ravenna sa nagakaigo nga mga departamento sang gobyerno. Apang ang ialuyag matabo, 4 ka adlaw nga regular hours sa opisina, kag ang Biyernes, work from home setup. Tigaylo nga magdugang lang sang oras sa sulod sang 4 ka adlaw. There was this 4-day work week in design nga nag-a-add ka 2 hours I think sa Monday to Thursday. However, you will be using the office also earlier and you will be using the office later. Sa iya proposal, kumpiyansa si Ravenna nga magkakinot gid sa paggamit sang kuryente ang city government. Apang may skeletal force man sa gihapon sa mga empleyado nga magabalik sa Biyernes para magatubang sa mga may transaksyon. Sa bihag nga bahin, natala na naman nga magsapol ang mga opisyal sang Iloilo Provincial Government Boss para istoryahan ang mga tikang kung paano pagid makakinot sa paggamit sang kuryente sa Kapitolyo. Antes pa man ng krisis sa Middle East, may ginapatuman na nga mga pagsulundan ng provincial government para makakinot sa ginagamit nga kuryente. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.